Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami manantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga private apor required na sa negative RT-PCR test result sa pagsunod sa Bacolod. Nakaschedule nga pagbakuna sa A4 category para sa Negros Occidental, wala gindayon. Tay-tay sa boundary sa bago ang Carlota City, narumpag samtang nagalabay ang tatlo ka mga salakyan. Sa Bacolod, minor de edad gintiro sa riding in tandem, patay. Kag, mga Cebuano delicacies, ginatanyag sa isa kakalanaan nga wala nagagamit plastic. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginsakdag sa Kapitolyo Probinsyal ang ikatlo nga People's Organization Summit nga nagatuyo sa pagpabaskog sang pagpangapin sa kagulangan. Nalakip man sa kampanya ang pag-restore sa mga mangroves kag ang pagpananom sang kahoy sa mga urban settings. Sa sulod sang 28 katuig na, padayon ang mga development projects sa Negros Occidental sa 69 ka mga ISF o kon Integrated Social Forestry Program sites sa nagkalain-lain ng mga people's organization. Ginpakilala man sa among pagtililipon si Attorney Julian Bedrillo bilang bag-o nga pamuno sang Provincial Environment Management Office. Sang Webes na aprobahan sang Selection Board ang iyang appointment kag ginahulat na lamang ang confirmation sa sangguniang panlalawigan. Sunod kay Bedrillo, talakayon sa summit ang mga current strategies kag innovation para mas mapaayo pagid ang conservation kag management sang upland areas. Ginapaabot ka ang summit magahatag sang higayon sa mga ISF Association nga magpasundayag kag magduso sang ila nga mga farm products. Gina-negotiate pa namon sa Masiwa and of course sa aton partner, joint venture partner, if they can honor their obligation to pay the arrears sa aton Masiwa. But today, I am going to inspect Ubiquity. Sige sila expand sa ilang occupancy. The historical trend of the Philippine upland forest ecosystem is that we no longer have sufficient forest cover to meet the demands of the continuously growing population in terms of productivity and ecological stability. Hence, the Integrated Social Forestry Program was a major initiative in upland stability and development designed to maximize land productivity, enhance ecological stability, and improve socio-economic conditions of forest occupants and communities. Sa number 9, pagbukas ang ikalimang phase ang isa ka call center sa cyber center, ginpatigayon subunga adlaw. Personal nga nagbisita si Provincial Administrator Efrando Diaz sa lugar. Ilabi na karon nga ang operations sa cyber center sa idalom na sa provincial government. 350 ang capacity sa lugar pero sa soft opening, mga isaanay kagatos ka mga empleyado ang mag-occupy. Samtang tigayon na nga nasettle ang tanan nga mga financial obligation sang cyber center nga nagalakip sang balayran sa kuryente kag tubig. May arrears o kung wala pa mabayaran sa nagligad nga anong kabulan sa Basiwa nga 1.9 billion pesos. Sunod sa kay Diaz, ang probinsya ang magapakig-angot sa Negros Property Management and Development Corporation nga sadtuan ay amo ang nagapalakat sa cyber center sa isa ka joint venture agreement kung pwede nila masettle ang amo nga balayran. Sa number 8, kolektor ginhold up sang riding in tandem. Padayon nga ginapangita karon sang PNP ang duha ka persona nga suspect sa pag-hold up sa kolektor nga si Alvin Jerian sang Domingo sa Barangay Concepcion sa Talisay. Nagapanukot sunod sa pulis ang biktima sa kilid lang sang dalan sang siya ang ginlampusan sang kahoy sang isa ka suspect sang ginhanaan sang kutsilyo. Nakuha kay Jerian ang iya bag nga nagaunod sang cash kag iya ginkolekta pati na cellphone. Nakilalaan naman sunod sa PNP ang duha ka suspect.
Sa number 7, $150 milyones pesos nga budget para sa pagkaayo kapag develop sa 3 ka mga dalago nga merkado sa Bacolod, ginaprubahan na sang SP. Wala na magamit ining nasunog nga bahin sa Burgos Public Market. Kabahin ini sa ginatagaan atensyon sa Committee on Market sang syudad upod man sa pag-repair kag pag-develop sang Libertad kag Central Market. Gani agud nga ini gilayon nga mapakaayo nang unanimously approved ang katapos sang sanggunian panglungsod ang pagtalana sang tag 50 milyones pesos nga pondo para sa kada isa ka mga merkado sa Bacolod. Dalakip diri ang Burgos Public Market, Central Market kag Libertad Market. Para kay Vice Mayor Elcid Familiaran, madamo pa sang nagakadapat maaksyonan sa mga merkado gani dako na nga butang ang ini nga gilayon nga maapainan sang budget. Ang pondo ang magagikan sa local funds kag dugang assistance gikan sa government agency na tanan na pagasuguran ang proyekto sa madason nga tuig. Sa number 6, konsehal sa Dumaguete City nga nagtambong pa sa nagligad nga SP session nagpositibo sa COVID-19. Ginpahayag ni Dumaguete City Councilor Chaco Sagarbarria paagi sa Facebook post nga siya ang nagpositibo sa COVID-19. Inibisan pa nga siya ang fully vaccinated naman. Mild symptoms lang man ang iya sini nga ginbatsyag suno kay Sagarbarria nga present pa sa SP session sa syudad sa nagligad nga Miyerkules. Suno sa konsehal, pagkasunod nga adlaw, siya nga ginhilanat kagilayon man nga nag-isolate. Bangod sang iya pagpositibo, natala na man nga ipaidalom sa swab test ang iya mga upod sa konseho. Sa latest data sa Negros Oriental IATF, yara sa 570 ang active cases karon sa probinsya matapos mag-record sang 25 new cases kag 32 new recoveries. Samtang ang Negros Occidental ang may 56 ka bag-o nga kaso naman kahapon kag 57 ang sa Bacolod. 1,222 ang total active cases sa Negros Occidental samtang 1,125 naman sa Bacolod. Sa number 5, 16 tanan ka mga persona ang karga sang 3 ka mga salakyan nga naupod sa pagrumpag sang steel bridge sa boundary sang Bago City kag La Carlota City. Yaring report. Ginbudlayan sa pagkuha ang mga taga DPWH sa Bago City sang 3 tanan ka mga salakyan nga naupod sa pagrumpag sang steel bridge sa boundary sang Don Jorge Araneta kag Barangay Balabag sa La Carlota City. Ang mga residente nagasiling nga parte pa ini sa Barangay Jorge Araneta sa Bago City. Pero sa pagpadulong sa lugar, sa La Carlota City kamaagi kag masulod sa mga kampo para malabot ini. Mga alas 4:30 sang kahapon sang hapon, igadulong kuntani nanday Christopher Trupa ang ilang minister nga iga-assign sa bag-o tukod nga simbahan sang Iglesia ni Cristo sa Don Jorge Araneta. May ginasundan sila nga tricycle sa magtabok sa Taytay. Nagasunod sa iya ang isa ka auto kag isa pagid ka pick-up. Mga kaupod man niya ang sa duha ka mga salakyan. Anong sila tanan ang ara sa crosswind, isa sa auto, kag siyam ang sa pick-up. Manuglang puwas na sila sa Taytay, sang hinali na lang ini nga marumpag. Kasunod kami sa isa ka tricycle nga may mga kargaman nga pasayro. Oo. Paglampuwas niya to sa piyak, ara ko sa tunga-tunga. Pag-abot na ko tunga daw mo arang, kana ko pasaka, muna tong dayon na pagpaas. Gulpi lang yan, sir? Gulpi lang? Wala na nga doon nag-garaga ka na yun, nag-shake-shake, klikta lang? Siya, eh. Si Tropa nag-angkon sa mga bagra sa iyang abutkon kag sa likod. Ang iba niya nga mga kaupod ang maswerte na lamang kag minor injuries lamang ang naangkon. Ginpangbuligan sila sa ilang mga kaupod sa simbahan sa pagwa sa ilang mga salakyan kag pagbiya sa narumpag nga Taytay. Suno sa mga residente, tag-isa lang ka salakyan ang sarang makalabay sa Taytay. Suno sa kay Ernesto Matrinicio, 1996 ang ginpatukod ni anay 4th District Representative Charlie Cuangco ang among nga Taytay. Para sa inyo. Eh kung wala din ang Taytay, anong means of transportation? Paano ka mo Mayara kami temporary, Taytay nga kawayan. So, kunwari kawayan na rin. Wala pa kami haligi ng siminto. Oo. Kawayan na nga rin. Pero sunod sa kay Tropa, wala man galing sa minabutang nga signage nga nagapahibalo nga isa lang kasalakyan ang pwede makalabay kag hindi pwede magdungan. Kasi bangod wala siya sang Warning. device, warning sign. Sa pwede pasapon, mga darang mga tao. Okay, tanong mo siya, still eh. Oo. Pero dapat nung ano na di ganin, nung isa-isa lang kasalakyan mo nakalabay? Isa lang.
Sa karon, ginabilin lang sa mga nagatabok ang ilang mga motor kag tricycle para makatabok sa piyak nga parte sa Taytay. Si Mayor Rex Salandoon nga nagpasalig naman nga pangitaan sa pondo para liwat mapatukod ang Taytay sa sulod sang sini nga tuig. Sa number 4, menor de edad patay sa pagpaniro sa Barangay 35 sa Bacolod. Duha naman ang pilason matapos masalabat sang bala. Patay ang 17 anyos nga si Adrian Belonio matapos tiruhon sang riding in tandem kagabi sa purok Maghiliugyon, Barangay 35 sa Bacolod. Suno kay Major Ramel Sarona, ang biktima nagatambay lang sa kilid sang dalan sang siya ang ginpalapitan kag gintiro sang riding in tandem. Nasalabat man sang bala ang maglola nga 14 kag 72 anyos nga yara man sa area sa natabo ang pagpaniro. Ginabulong sila karon sa ospital. Dumot ang ginalantaw sang PNP nga motibo sa pagpatay kay Belonio nga suno kay Sarona makapila na ka beses mapreso bangod sang pagpangawat. Sa number 3, temporaryo nga ginpauntat ang nakaschedule nga vaccination kay inasang aga sa may Negros residences. Sunod sa kay Attorney Fernando Diaz, sa Provincial Administrator, kasunod siyang glitch sa master list ginpakamaayo sa probinsya paagi sa Provincial Health Office nga ipospone anay ang pagbakuna. Patag ni Dr. Ernel Tumimbang, may kinahanglan sila nga i-reconcile nga AstraZeneca vaccine nga ginbakal sa probinsya kag sa listahan sang dapat mabakunahan. Iga-schedule man sini nga semana ang napospone nga vaccination suno sa kay Tumimbang. Nagingyo naman sang pasaylo si Diaz sa mga nagpila kag nahuol kag ginpasalig nga magapahibalo ang probinsya sa mga natungdan sa tion nga patigayuno na ang vaccination. 750 ang nakaschedule nga bakunahan kung tani subong nga adlaw sa ikaduha nga batch nga yara sa A4 category. Samtang natalana naman ang pag-roll out sang 50,000 ka mga Sinovac vaccine sa probinsya nga nag-abot sang Sabado. 96% naman sa 70,000 ka mga dose ng Johnson vaccine ang na-utilize o kung nagamit na suno sa kay Tumimbang. Ginatanaw namon ana yung numbers ng vaccines nga hara sa amon kay daw hindi kami magtali with regards sa numbers bala. Kung amo nakadamo basi balaga papila kami kagway kami yatag. So kinahanglan i-revisit namon ang numbers of vaccine nga remaining sa amon kag sa amon nga list. Not for anything else. Madayon na siya. It's a matter of inconvenience lang sa aton nga time subong. But definitely within a week dayon na siya namon. I requested our PHO to call it off and to reschedule it any day this week. So for those nga medyo na inconvenience, we would like to sincerely apologize, but for purposes lang, being sure, checking and rechecking our master list para hindi man masayang. Sa number 2, tungod sang bag-ong travel restrictions sa National Capital Region, pila ka mga flights ang kanselado. Iga paidalom sa Enhanced Community Quarantine ang Metro Manila sumugod Agosto 6, tubtub 20. Gani sugod sa Agosto 9, tubtub 16, kanselado ang biyahe sa Philippine Airlines, halin Bacolod, pa Manila. Suno kay PAL Manager Rene Aviles, tuga ini sa nga panibag-o nga travel guidelines sa non-essential travel. Pero magapabilin ang outbound travel halin Manila, Bacolod kag Cebu, Bacolod, Cebu flight schedules. Kanselado man ang biyahe sang airline halin Manila, Dumaguete, Manila kada weekend halin Agosto 1 tubtub 29. Kasubong sang PAL, gin-cancel man sa Cebu Pacific ang biyahe sang ila eroplano. Ang mga pasahero ang sarang magka-rebook o kun magpa-refund sang ila tickets. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Private approach upon authorized persons outside of residence ang iga-require na sa negative RT-PCR test result sa pagsulod sa syudad sa Bacolod. May report si Nico Delfin. Tungod sang kahangawa sa kaso ng COVID-19 Delta variant, ginakinahanglan na sa mga private approach o unauthorized persons outside residence, ilabinang gikan sa panay nga magpakita sang negative RT-PCR test result sa ila pagbiyahe pasulod sa Bacolod.
Sandigman sa Executive Order No. 42 ni Mayor Evelio Loradia, ginakinahanglan man ang ESPAS Travel Coordination Permit, Online Health Declaration Certificate, backtrack kag valid ID. Pero suno kay Vice Mayor Alcide Familiaran, exempted sa EO ang mga government apur sukon employees. Tungod EZQ and because of the Delta variant. Okay. Previously, even ang private apur exempted it. Kahapon, liwatigin pahanumdum sang Interagency Task Force sa mga shipping firms nga striktohon ang pag-usisa sa mga pasahero matapos may pila ka mga private apurs nga ginrikta sa quarantine facility para ma-swab test. Ang requirement, may espas ka mo. Ihaw ka mga nakasakay. Na wala na-approve ang espas. Diba? So, nag-violate ka siyang EO. So, let's implement the EO strictly. Kaya ang purpose, sinaproteksyonan pa din bakulod nun and negosyan nun. Wala gihapon ginatugutan ng leisure travel para sa mga pasahero gikan sa Panay Island. Bisan mga fully vaccinated individual nga magabiyahe pa Bacolod, ginakinahanglan man gihapon mag-present sang negative RT-PCR test. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, isa ka kalanaan sa Bacolod ang nagaserve sang Cebuano delicacies pero wala nagagamit sang plastic. Aton ini saksihan sa report ni Romeo Subaldo. Moron, ginabot, alupe, ngoyong, puso, kag ang tuslubwa. Ini ang mga kilala nga mga delicacies ng Cebu nga iyari kag pwede makaon sa Bacolod. Ang ini nga mga recipe nakuha pa ni Tanya Garcia sa iyang lola kag napasa sa iya. Sang nawadaan sila sa trabaho sang iyang bana sa Dubai, nagdesisyon sila nga magpauli sa Bacolod matapos ang masobra sa isa ka dekada nga pagtinir didto. Ini ang nangin rason kung nga natukod ang 1111 shawarma sa Makiling Street sa Barangay Villamonte sa Bacolod. Pagsugod din namon banana Q nang native nga kape amo nang isugura namon di ang gabuhi sa amon panday. Food. Oo, amo na amon mga humble beginning kumbaga. Tingnan ko ang alam mo, coffee shop. Ang 1111 coffee pa siya sa kwano. Although ga-serve kami gyapon native coffee. Ah. I-innovate to something else. Nagsugod sila sa kape kag shawarma kag gindugang nila sang ulihi ang mga gindak-an niya nga mga pagkaon sa Cebu. Nakibot siya nga kadamo gali sa mga Cebuano nga nakabase sa Bacolod kag nagapangita sang Cebuano food. Ang iya puso, may nag-order tag 300 ka mga putos. Ang nguyong nila, ginakuyaban lang, ubos dason, tanan original recipe. Ang lola ko, ang grandmother kong mama sang mama ko, amo na isang kabalo. Gintudloan niya ang Gipass on ang recipe. Dugay naman sa amon, gintudloan niya man ko. Sa subong, ang mga upo din namon, gintudloan man. So medyo okay na subong kay damo nang nakabalo sa amon. Ang tuslubwa ang isa sa mga ginabalik-balikan kung sa English, dip kag bubble. Isuso mo ang puso kung magbukal na ang sauce nga himo sa utok kag atay sang baboy. Nga gabukal pa siya mo pag dip mo. Dapat mo na. Oo, dapat ideally. Kay sa Cebu, 4 months meal niya siya actually. Ang tawag? Oo, tawag nila. Kay ang mga fishermen before, kung utok sa baboy, ginapanghatag lang na. Hindi mas lang ka-afford pala. Doon mo na. Ang pagkaon nila. Pero, subong, i-innovate na. Pwede na siya sa tanan. Okay. Mukha siya. Ginabot naman. Is it good? Sakto doon ko sabihin ko kasi si dish. Sisig dish niya. Ayun naman niya. Lumalain na siya na. Isa sila sa 11 ka mga stores nga nagbaton sang hangkat sang wala usik economy nga hindi na magamit sa plastic. Ganyang ilang nga shawarma, imbis na putos sa plastic, nabutang sa dahon sang saging. Lukay ang ginagamit sa paghigot sini. Para sa mga take-out, nabutang sa bagaso ang ilang nga sauce. Personal nga kausa ni Tanya nga hindi magamit sa plastic kay luyag niya man nga ma-enjoy sa iyang kabataan ang mga bagay nga iya gindak-an sa palibot. Kay ako, gusto ko man ang conscious ko bala sa akong effort na sa among disposal. At the same time, siyempre, ang mga bata tagagmay pa, makita ito naman yun ang climate change. Ma-feel ta na gid. Even kami sa Dubai, ang init to, grabe man. Ganun lang. Ba't nga mas ang init, di mas grabe. Oo. Kaya kami ko ga 45 degrees eh. Pero diriya gala, hindi matchat ko sa init. There must be something wrong. Oo. Para kay Tanya, kung may nagsirado man nga portahan sa ila sa Dubai, nanginyabi naman ini para magbukas ang panibag-ong oportunidad sa ila diri sa Bacolod. Diri naman nila Bob na discover nga kadamo gali sa mga Cebuano nga naka-base diri sa aton sa Negros. Kaya mo na ang
90% sa ilang mga customer, mga Cebuano nga naka-base diri sa aton. I think nahidlaw man na sila, Ruby, Yes, magkaway sa Ang ilang. iban, kung ano sila diri sa pandemic, at least Oo. ma-feel ba lang nila kung ano ang tawag nga home, kung makakaon sila sa ilang mismo nga mga delikasiya. Kag laingid yamin kung imo yung Panlasa, kaya hindi nga bala, gidaan. oo. Kag una sila ba nakilala isang shawarma nila, eventually sige siya explore nga, why not i-offer kay tungod may nakuha man sila nga mga recipe sa ilang nga mga lola. Cebuano sila gidya. Oo. Okay. Ang the best thing is wala sila gagamit plastic. Oo, damo na gid. Nagadamo, I mean, nagadamo. amat-amat na. Yes, matamat. Kag pwede possible gid siya matabo. Kagabuyan to mga balita sa Negros Subo nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.